Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when Action Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, ginbulgar ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga may pila ka mga pribado nga individual sa mga lugar nga kadtuan ni COVID patient number 1 ang wala nagakooperar sa contact tracing. Suno kay Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, may pila ka mga individual ang wala nagakooperar sa barangay official o kung barangay health emergency response team nga mo ang nagabulig sa contact tracing. Duha pa ni Familiaran, ang manasambit nga individual ang nagpabutyag nga mas luyag nila nga mag-istorya sa task force ang sa mga katapos ang B-Hertz. Isa sa kinalantaw ni Familiaran nga rason sini, amo nga mapiktuhan ang ilang mga negosyo, apang ipatag sa Vice Alcalde nga importante ang kabuhi sang sa revenue kung ganansya. Sa karon sunod sa Vice Alcalde, may pila ka mga personnel sa CIDG kag PNP ang nagabulig sa personnel sa City Health Office sa intensive contact tracing. Una na ipalayag ni Familiaran nga 5 ka mga lugar ang nakadtuan ni patient 1 kag ini ang napatigyunan na sang disinfection. Kung kaduan sila sang B-Hertz, barangay officials, hindi sila mag-istorya. Close nila door. Oh, okay. Private individuals. Ba't nagambal mo sila nga may istorya lang kami sa Interagency Task Force? Ang ato niya revenue siya makitaan ta na. Pero kung madula ang kabuhi ta, hindi ta na nambalik. Gina-validate sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 ang pagtaliwan sa isa ka ginabulubanta sa 60 anyos nga lalaki samtang naka-confine sa isa ka medical facility sa siyudad sa Bacolod na agligad nga semana. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa task force, una ginatag sa hospital ang pasyente nga person under investigation ako na PUI na nakitaan sa sintomas ng kabudlayan sa pagginhawa
pero wala ini sang travel history sa lugar nga may COVID-19 o kung na-expose sa COVID-19 patient. Ang pasyente ang sadto ginpaydalom na sa chemotherapy. Sunod kayatan, ilagin pa kamaayo nga ipaydalom sa swab test ang pasyente kag ginahulat pa ang resulta gikan sa RITM. Samtang ang Bacolod sa karon ang may 5 ka PUIs nga ginalakipan sang 3 ka lalaki kag 2 ka babae, samtang isang positibo sa COVID-19. Sunod kay ang COVID-19 patient sa Bacolod ang stable na kagyara sa mayong kondisyon pero nagapabilin sa hospital. He was tagged initially as PUI, although wala siya history of travel and no history of exposure to a confirmed case, but because of the presentation, kita nila nga he might be. Amo na siya ginabutang pa siya sa under investigation kay we're still considering. So swab was taken, wala ni siya history of exposure, wala ni siya history of travel. Kabahin sa pahayag ni Dr. Grace Tan. Nakagawa na sa ospital ang 23 sa 29 ka mga patients under investigation o kon PUI sa coronavirus disease 2019 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson nga base sa records sa Provincial Health Office sa tubtob Marso 22, 6 ka mga PUIs ang na-admit sa gyapon sa ospital sa dinkalabanan ang yara sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Ginapausi sa Manilakson kung ang nagtaliwan nga 74 anyos nga PUI sa San Carlos District Hospital, siyudad sa San Carlos, sadtong Marso 20, ang kalakip na sa anom. Sa karon ginahulat sang gobernador ang resulta sa laboratory examination sa swab specimen sang napatay. Wala sa We're doing our best to provide them with their basic necessities, and so they have 3 meals a day. I understand they still have a week's time, no, before we can determine if they can be reduced or not. No? If they maintain their present health condition, I see no problem. I see no problem in the release of these negligence. Si Governor Eugenio Jose Lacson. wala sang nabatyagan nga sintomas ang coronavirus disease 2019 kung COVID-19 ang mga nagrense nga POM sa kung persons under monitoring nga gina-quarantine sa Mambucal Resort Banwa sa Murcia. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, maayo ini nga indikasyon kay nagalawom nga ini ang magapadayon tubtub matapos ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Ginpasiguro man sang gobernador nga hugot ang ginapatigan nga quarantine bagol wala ginapanugutan ang mga PUMs nga makigsugilanon o kon makapalapit sa iban nga tawo. Dugang pa ni Lacson, may ginapahamta nga canopy o content ang gobyerno probensyal sa sulod sang Mambucal agod binlan sa mga pagkaon. Ini ang personal nga ginakuha sa mga PUMs agod dalon sa ila ginatiniran nga quarantine area. 111 ka mga negrosanon ang gina-quarantine sa mga lugar, sa din 84 ang naghalin sa Pampanga, kag 27 naman ang naghalin sa Batangas. Handa ka mabakal ang gobyerno sa Bacolod sang 3,000 ka COVID-19 test kits valor 5 milyones pesos apang ginaulat pa ang go signal sang DOH Regional Office. Sa press conference kahapon nga adlaw Marso 23 ginpahayag ni Mayor Villo Leonardia, ginabisuhan siya ni DOH Regional Director Marlene Convocar nga iplastar una ang testing center sa West Visayas Medical Center sa Iloilo. Ginpahatag ni Leonardia, hibaluon pa kung ano nga test kits nga inaprobahan sang FDA ang sarang nga mabaton kung matest sang testing center. Sunod sa alkalde sa Tion nga may go signal na sa DOH, plano sa syudad ang 3,000 ka test kits nga ginabulwanta magabalor sang 5 milyones pesos. Duwa pa ni Leonardia, may pinanak ka mga LGUs nga naka-order na sang test kit, apang ginabisuhan man ni Convocar nga maghulat tubtub nga maplastar na ang testing center. Sa karon sunod sa alkalde, magapadayon ang swab system kung pag-test sa mga specimen sa mga patient under investigation sa RITM sa Muntinlupa City. We are just waiting for the exact time nga hatagan na sang bas-bas sang DOH kag insigida mabakal kami. We're ready a starting number of 3,000 kits. Si Mayor Bing Leonardia. Nag-abot na sa Negros Occidental kahapon nga adlaw ang pila ka mga kagamitan nga gamiton sa mga health workers kag frontliners batok sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson, ini nga mga kagamitan ang ginpadala paagi kay Presidential Assistant
for the Visayas, Michael Dino. Ini ang nagalakip sang personal ug personal protective equipment pareho sa masks, gowns, gloves, alcohol kag iban pa. Dugang pa sang governor nga sa atong Marso 22 nag-abot man sa probinsya ang novel coronavirus test kits halin sa Cebu. Suno kay Lacson ini nga mga test kits ang nagamit na sa mga patients under investigation sa COVID-19 kag ginahulat na lamang resulta halin sa Research Institute for Tropical Medicine. Na-identify sa Technical Working Group sa Bacolod Interagency Task Force ang 3 ka mga pasilidad para sa kampanya kontra COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Sa press conference kahapon, ginpahayag ni City Administrator M. Ang, chair sang TWG nga magaserbi nga pilot quarantine facility para sa mga persons under monitoring ang South Hills Academy sa Barangay Alihis nga may 17 ka kwarto kag may kaugalingon nga banyo. Ginpatag ni Ang, hindi na madayon nga himuon pilot quarantine facility ang ETCS-1 extension. Kasunod nga may sulat ang DILG nga ginadalian na pag-usara sa mabulutuan bilang quarantine center. Apang suno kay Ang, nagpadala sang sulat si Mayor Evilio Lunardia sa Department of Education nga usaron ang 7 ka mga public school sa kada district para himuon nga quarantine facility para sa mga PUMs. Ginpahayag ni Ang, napilian naman sang TWG ang West Negros College Integrated School sa Barangay Mandalagan nga magaserbi nga pasilidad para sa mga patients under investigation o kon PUI. Suno kay Ang, wala pa may buluan kung pila ka kwarto ang available sa PUI Center, bagod may mga repair pa nga patigayunon ang City Engineer's Office. Magapabilin sa gyapon ang base center bilang respiratory center o consultation area sa tuyo nga mag-decongest ang outpatient department sa kada ospital. Ginapaabot ni Ang nga subong nga semana mag-operate ang 3 ka mga pasilidad sa siyudad sang Bacolod. Kag sa dugang balita lokal, gintugyan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA Bacolod ang pag-amuma sa mga overseas Filipino workers o kon OFWs nga na-stranded sa Bacolod Silay Airport. Suno kay Lacson, iyagi na pangabayang OWA nga magnegosya sang tagdumalahan sa mga hotels o kon pension houses para tiniran sang sini nga mga OFWs. Dugang pa rin Lacson, handa nga magbulig ang gobyerno probinsyal pagi sa pagbayad sang tanan nga akomodasyon. Ini nga mga OFWs ang stranded matapos ipasira ang mga border sa probinsya lakip ng airport bangod sa peligro sa coronavirus disease 2019. Gin-cancel man sang Civil Aviation Authority ang tanan nga mga domestic flights umpisa Marso 16, 2020, tubtob Abril 15, 2020. Sa karapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginaduson ni Sugar Regulatory Administration Board Member Attorney Dino Yulo sa tanan nga stakeholders nga maghimo sang emergency protocols batok sa pandam sang COVID-19. Suno kay Yulo, ang sugar mill sa Luzon ginpaidalom na sa lockdown sa posible kontaminasyon kabangdanan nga dapat maghimo na sang preventive measures agud malikawan ang senaryo sa mahimo paglaptas ang virus ilabi na nga nagpadayon ang milling season. Nanawagan man si Yulo sa grupo sang planters kag sugar mills nga hindi pagpabayaan ang mga trabahante kag edukar ang mga drivers nga sundon ang mga protocols nga ginapatuman. Ginarekomendar man ni Yulo ang disinfection sa mga trucks pagi sa pag-spray sang goma kag foot baths para sa kinahanglan nga magkadto sa galingan kay patuman ang non-contact system agud ang mga driver hindi na magpanaog sa ilang nga truck. Ginapilar ni Yulo nga dapat magbuligay ang tanan pagi sa pagkooperar kag pagpangamuyo nga matapos ng krisis dala sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time na 7:23 sa mga bukol naman nga tubo sa inyo nga lawas, sistema ng kuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi. Para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kay iban pa nga mga balatian. Libyo, mabakal sa mabutika tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at ubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule 500para sa healthy liver.
sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Administrative order nga nagahatag hazard pay sa mga empleyado sang gobyerno nga nag-report sa trabaho permado na sang presidente. Samtang drilon nagpatag special session sa Senado, wala gin boycott sang minority bloc. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We can
Action Radio Philippine Standard Time na 7:29. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpermahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Administrative Order No. 26 nga naghatag sang hazard pay sa mga government personnel nga nag-report sa trabaho nga mayara sang retroactive application umpisa Marso 17. Ginasaad sa administrative order nga tanan nga regular, contractual o casual positions sa national government agencies, kalakip ng state universities and colleges, kag government-owned and controlled corporation, kag mga local government units ang magabaton sang hazard pay nga hindi magsobra sa 500 pesos kada adlaw sa kada isa. Tuyo sa ginpermahan nga administrative order, amo nga maghagan-hagan ng problema sa manasambit nga government workers nga nagrisgo sa ilang kabuhi sa pagbulig-tap na sang COVID-19 sa ngalan sang serbisyo publiko. Klaro ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga wala gin boycott sa minority block ang special session nga nagapanawagan nga talakay ng hagna nga nagahatag otoridad kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-realign ang pondo para sa pag-address sa COVID-19 situation diri sa Pilipinas. Suno kay Drilon, yara sila sa 14-day quarantine matapos na expose sa Marso 11 kay Senator Mig Zubiri nga nagpositibo sa balatian. Dugang pa ni Drilon nga tungod sa iya edad makonsiderar siya bilang high-risk person nga kinahanglan mag-extra precaution. Palayag pa ni Drilon nga nangabay man ang minority block nga mag-intra sa special session pagi sa teleconferencing apang ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga nasambit nga facility hindi available. Ang special session ginpatigan sa Senado para magpasar sa Senate Bill No. 1413 nga tuyo ideklarar ang national emergency kaghatagan sang emergency power si Presidente Duterte agud resolbahon ang problema sang COVID-19. Ginklaro naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, spokesperson sa task force nga wala malakip sa mando sang Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases, ang ginapatuman sa mga establishmento nga no mask, no entry. Ginpahig ni Nograles nga ginpagwa lamang nga patakaran amo ang social distancing sa mga supermarkets. Halos tanan nga bukas nga establishmento sa Metro Manila kaangay sa botika, bangko at supermarkets ang nagapatuman sang no mask, no entry. Pagklaro ni Nograles, wala man sila nakapagwa sa pagsulundan nga kinahanglan magsuksok sang mask kung magsulod sa supermarket, magluwas lamang sa social distancing. Klaro naman sa Department of Interior and Local Government nga wala sang pulisa nga dapat sundor ang pumuluyo angot sa oras nga pwede lang sila makagwa sa ila balay bangod sa nagapadan nga enhanced community quarantine sa Luzon. Suno kay DILG spokesperson Jonathan Malaya, isa ini ka fake news kag wala sang kaangay nga pulisa nga ginpagwa ang DILG o ang Interagency Task Force. May baluan may mga nagalapta sa social media nga mayara sang gintalana nga oras ang mga ahensya kung saan ula makagwa ang mga residente agud magbakal sang ila kinahanglanon. Suno kay Malaya, ila ginaabisuhan ang kapulisan na inganyohon ang mga tao nga hindi magwa sa ila puloy-an. Ginakabig sa karon bilang patient under investigation ay isa ka doktor matapos na expose sa COVID-19 bangod sa kakulang sang personal protective equipment kag medical supplies. Sa post sa iyas niya kagulingon nga Facebook account, nangabay si Dr. Gino Natividad sa pangamuyo para sa tanan. Si Natividad nga isa ka internal medicine resident sa World City Medical Center ang nagbatsyag sang mala nga pag-ubo, sakit kag mamala nga tutunlan, sakit sa ulo, palanog na ginapanugnawan kag pagluya sang lawas adtong Marso 18, rason nga nagpatest ini sang Marso 19. Samtang nagahulat sang resulta, ginpaidalom si Natividad sa quarantine. Suno pa kay Natividad ang exposure niya sa virus tungod man sa kakulang sang medical supplies kag protective equipment, sumuman isa siya ka high-risk patient tungod may hypertension sa sulod sang masobra na pulo na katuig. Patag pa ni Natividad, ginpost niya ang iyang litrato kung maghatag awareness kag mga baysang bulig para sa iya mga pareho man nga medical workers nga nagakinanglan sang PPEs kay iban pa nga medical supplies agud proteksyonan samtang ginapakigbatuan ang COVID-19. Hindi magapatuman ang Department of Health o DOH sang mass testing para may baluan kung sino ang positibo sa coronavirus disease o COVID-19. Samtang wala sa gihapon, ginrekomendar ang rapid test kits nga sarang may baluan ang resulta sa sulod lamang sa pila ka minuto. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala ginarekomendar ang mass testing sa karon bangod hindi pa ini mangin epesyente sa subong nga kondisyon sang quarantine. Sulo pa kay Vergere, sa Pilipinas kinahanglan palawigon pa ang pagpatuman sa quarantine antes mapatigan ang mass testing. Ginklaro man niya nga may resources na ang gobyerno para diri. Sa karon wala ginarekomendar sang DOH ang paggamit sang rapid test kits bangod naga false negative ini.
Nanawagan naman si Vice President Leni Robredo sa publiko nga maghimo sang gear nga makaprotekta sa mga frontliners ng COVID-19 bangod ginakulang ang supply sa personal protective equipment. Suno kay Robredo, hindi dapat nga magdepende na kung magsalig ang Pilipinas sa mga naga-import sa PPE bangod hindi man lang Pilipinas ang nagkinahanglan sang PPE. Iyagin parawagan sa mga industrial designers, fashion designers, architects, engineers kay iban pa nga maghimo sang alternatibo nga disenyo sang PPE gamit ang mga available nga materyales apang siguruhon nga kaangay nga proteksyon nga ginahatag sang PPE ang mahatag sini sa mga frontliners. Ginkumpirma naman sa National Commission on Muslim Filipinos Region 12 nga ang 19 ka mga Pinoy nga nagtambong sa religious events sa Kuala Lumpur, Malaysia, kag nagpositibo sa COVID-19 ang nagapabilin sa Malaysia. Suno kay NCMF Region 12 Director Mama Sin Suwat, ginpahibalo siya sa Malaysian Health Ministry angos sa 19 ka mga Pinoy religious missionaries nga wala ginpanagutan nga magbiya sa Malaysia. Ang 19 ka upod sang 2 ka Pinoy nga una nakapauli sa Pilipinas apang isa diri ang napatay sa syudad sang Marawi samtang isa nagapabilin sa hospital sa syudad sang Cotabato. Ang 19 ang kalakip sa 215 ka Filipino Muslim nga nagtambong sa pagtilipon sang tuigan kontablig halin sa Pebrero 27 tubto Marso 1 sa Jamek Sri Petaling Mosque sa Kuala Lumpur. Ginpanugyan naman sa Malaysian government sa mga partisipante nga magpaidalom sa COVID-19 testing matapos ng isa ka partisipante ang nagpositibo sa amo nga balatian. Sa katapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, hindi na kinahanglan sang accreditation ang mga health workers gikan sa Department of Health para ma-exempt sa istrikto nga pagpatuman sang home quarantine sa Luzon. Suno kay Cabinet Secretary Carlo Noglares, kinahanglan lang magpresentar sang IDs ang mga ini. Nagatag naman ang gobyerno sang free shuttle service para sa pila ka mga health workers nga nabaluan nagalakat na lang pakadto sila trabaho bagod sa pagban sang mass transportation nga ginpatigayon agud malikawan nga maglapda ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:27. Sa ato naman habon pampaligo, ang Santon Plus Herbal Soap at patay sa COVID-19, masobra na 15,000. Samtang nag-ayo, masobra naman 100,000. Tokyo Olympics, gin-suspend na. Ina, ang pila sa aton igadulong sa inyo nga dugang nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagay.
sampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung tagnegro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:43. Kag sa ato naman yung balita international, nagsaka na sa 15,297 ang kadamuon sa mga naglamatay nga biktima sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Samtang ma-infected naman ang naglabot na sa 349,161. Ang 222,310 o 95% sa mga ini ang may mild condition kag 11,217 o 5% naman ang yara sa seryoso o critical nga kondisyon. Pero ang mga nag-ayo nga pasyente nagtaas man nga sa karon may kabilugan ng kadamuon nga naglabot sa 10,337. Sa aton balita sa patag sa pagnegosyo, nagnubo pa ang balor sang piso kontra dolyar kahapon nga adlaw Lunes. Nagsira sa 51.33 pesos ang balor sang dolyar sa pungsod, bagud man sang kabalaka sa mga epekto sa ekonomiya sang krisis nga dala sang coronavirus disease. Naibaluan nga ini ng pinakamanubo nga balor sang piso kontra dolyar sa sulod sang 5 ka bulan. Sang nagaligad nga Biyernes, nagsira sa 50 pesos kag 97 centimos ang balor sang dolyar sa pungsod.
Ginapaabot nga makabawi pa ang piso karon nga semana bagod na report ang panibag-o naman nga pagnubo sa presyo sa mga produkto sang petrolyo. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 35 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 22 centimos, kag ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 62 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy, si EJ Falcon bala action boy ang ano ganini ang bida sa palabas nga Sandugo bala action boy. Nakaantaw ka na sa ABS. Sandugo. Uy, wala ko Sandugo, do chinilas man na yan. Hindi na chinilas. Hindi siya chinilas action boy, kundi palabas gini siya action boy. Tido ka related sa do ka mga ano bala mga army, mga amo na bala action boy, Air Force na. Te, ang balyado na subuan gid siya sa natabo bla subong action. Actually nagtapos na ning Sandugo. Te, ang balyado na subuan gid siya kay damo siya tani plano after sinabala ka syempre after sa successful nga teleserye te do ma-relax siguro tani kay hindi madayon kay hindi siya kagwa. So ang balyado na subuan gid siya nga kada adlaw damo sang gakapatay. Te, ang baya bilang isa kuno ka army reservist ang bayan nakahanda siya kunong magbulig sa mga frontliners. Nagahulat na lang siya kunong action boys sang go signal halin sa iyang mga commanders. Tika action boy, handa ka man maging frontliners, kid. Frontliner naman kita nga daan. Hindi armas, bala yan. Mga Ma-army frontliner ka, kailangan mo uyat karmas. Hindi man. Hindi man na iya nga gabulig. Pareho Para ba sa mga siya? pulis, dabla nga gabantay sa mga kwanda, mga gabantay sa mga border, sa mga borders naton. Ang nagpatayon sa contact tracing. Wala mo na mga frontliners. Correct. Kita frontliners man. Mga action boy, actually ang considered yung mga frontliners, mga cashiers, mga supermarket frontliners na action boy, mga security guards, media, of course, diba? Dira sa kuano hindi ka nakasulod dili sa supermarket sa SM, hindi ka kasulod kun senior citizen ka. Ay to. So sa mga senior citizen, hindi na mo magpakapoy kadto dira kay hindi kasulod ang mga senior citizens. So pahuway-way na lang. As amo na siling sa mga frontliners dira. Amo na siling nila. Hindi kaya mo gid nakita ko, naka-observe ko. Sa pagsulod mo. Kay tungod siguro sa rason nga ti ang mga senior citizens naton do ka kwan bala do ka high risk bala. No, ka high risk ti damo tao dang gisa do ka budlay. Ti may lang ka nakasulod ka pa ya. 59 ka pa lang mo. Diba? Okay lang na siya. I'm so proud of you kung nakasulod kagid siya. Kag naka-grocery. Dasa ni kaya guro hindi ka na pwede kasulod. Naman. Hindi pwede kasulod ang mga minors. Minors sa height. Kalain. Ako na lang nagduga. Doon maka-points ko man wala. Balita sa sports. Dalayo na nga suspend sa International Olympic Committee ang 2020 Tokyo Olympics bangod sa COVID-19 global pandemic. Ginpahayag ni IOC member Dick Pound, opisyal nila nga suspend ang ining hinambang nga natala na kung tani nga mga sugod sa Hulyo 24. Wala naman sinigin pahayag kung ano ang bagong petsa nga napili para sa Olympics. Madumduman madamo nga mapungsod ang nanawagan nga ipa-suspend lamang ini bangod sa padayon nga pagpanghalit sang virus. Nagdesisyon man ang Canada kag Australia nga hindi na sila magpadala sa mga athletes bangod man sa paandam sang coronavirus. Action Dorel, alang-alang na naman kita. Alang-alang kita sa atin yung balita. Gani daw, kadamo hindi sa mga balita nga importante mabalaan sa aton nga mga ka-action. Mas damo balita nga kinanglan i-prioritize action boy. Anyway, good morning sa kay Alegria Magtang Portal kag sa Portal Family dira sa may Barangay Sumag. Jang Yap kag Bibo Yap, si Bibo Yap amuning punong barangay sang Barangay 32, no? M. Saboso, good morning kay Migo naton Andy Delgado dira sa Japan, sa kay Kiting kag Heidi Osison sa America, no? Good morning kay Mila Alit, Maing Agaman. Sige, kag sa kay Donna Malayang kag Kap Jojo Malayang sang Kabu, good morning man. Sige, sa aton niya, di action boy, sa aton niya nagapamati sa aton live subong. Kay Jocelyn Calaman, good morning. Apple Florentino, Nonoy Gonzales, Milagros Alit, Edwin Pineda, Maria Luz Macunat, kay Nonoy Tajones, kay Miss Seven Heaven, Nick John Hereza, kay Evelyn Pomoseno, Mildred Oreta, kay ng Mary Grace Yonyo Fermin. Ay, belated happy birthday. Birthday niya sa Naligad Adlaw. Kay Neil Centineo, kay Terz Sancho, kay Len Cuesta,
Kay RC Angel Metatron, good morning. Mm, And may- ato nag-greet kagapon sa ako yung friend ko from Binalbagan, si Antoinette Hamili. Dumalipat pa sa nga sa friend ko. Si Tonet, Si Tonet. Yes, dahil sa Binalbagan siya da nga mga family man. Sige. Yes, May Kautivar Dohenyo, good morning. Kag Rebecca Barayoga, good morning. Kuno alin sa kay Angie Corpus. Mayong aga. Sige. Sa aton nga mga kay Edwin Miranda Senior, mayong aga man. May birthday na kayo sa alas 6, kung galing mo kopyabla. Sige lang Happy Sa birthday lang. sa ulog sang birthday. ilakadlawan subong happy birthday. Yes. Kag happy anniversary sa nagasaulog man sang anniversary. Ang birthday galing sa mundo hindi ka na maka-celebrate no? Oo. Tipid. Actually, mo kayo nakatipid. Kag kuan man nang baloka ang birthday nagatipon man na tao mo. Yes. Tingnalikaw naton ang social distancing, ang pagtipon ang patuman kita sa social distancing bisan diyan sa mga patay. Subong sa mga patay subong do kumpanyar do waya mayo nga kumpanyar. So hindi subong advisable nga mapatay ka kay do dutay mo kumpanyar. Tsaka ba? Kaya anong gali kay maninay mo, Elsie Hulingan, belated happy birthday. Sa saan na birthday yan? Saan no to ganiman? Do kagapon or sige. nagdigan adlaw? Okay, po kabalo ba? Birthday niya. Kung labuot mo ko dito. Sa inyong ipamatihan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Akon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon hotline upod gi Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.